Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2, Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. QYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayong gabi. Mayong gabi, Action Brian, no? Sa atong mga listeners, mayong gabi. Ari lakat sa atong chimbo sini nga gabi, Webes, kita karon Oktobre 22, 2020. Nagwa na si Severe Tropical Storm, Pipito. Nagdugang pag siya nagtabas kung nga nag-intensify sa dason nga classification nga ni mo siya typhoon. Aha. Strong ginbili niya di sa aton ang muning northeasterly. So, surface wind flow nag-aapekto dito sa pinakapunta sa naminhan sang Luzon. Ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanago bari sa mga lugar sa Batanes, Babuyan Island, sa Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro kag Palawan. Nga tuga pa ini sang iya nga ginbilin nga trough o kon ni Typhoon Pipito. Ang maayo nga mga tsimpo ari sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sa atong pungsod. Nga may pag-umguom lamang ang kalangitan as nga magalumon. Ang kahawaan nga may dala ini naligwin ng mga pagulan nga halin sa localized sa thunderstorms. May ara nga kasarangan as nga may pagmadlos nga huyop sang hangin nag-aapekto sa naaminan sang Luzon kag nasa nakatungdan nga bahin sang sentral kag nabagatnan man sang Luzon halin ni sa direksyon nabagatnan nakatungdan pakadto nabagatnan na silangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan while sa iban nga bahin sa atong pungsod Pilipinas may ara nga mahinay lamang hasta sa kasarangan nga huyop sa hangin maghalin iniya sa nabagat na nakatungdan pakadto nabagat na noon southwest to south nga may makanay hasta sa kasarangan lamang nga kadagatan. Very particularmente sa aton probinsya may pag-uong-guom man ang aton kalangitan hasta nga magalumon nga aton kahawaan. May idulot man ini naligwin nga mga pagulan naton mabatyagan sa kabukusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang siyudad sang Bacolod. Kag may ari kita mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin maghalin sa nabagatnan nakatungdan pakadto nabagatnan sa gihapon no kung southwest to south maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin nga kalmado nga itong baybayon nga ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa atong baybayon sa probinsya. Aha. Alas 3:07 sini nga hapon ang tao 0.7 metro ang takos hanggang Dalumon. Kag alas 9 4
ginaya sang aga naguna 0.0 metro ang kanagoon. Alas 5:33 alas 5:23 naman sining hapon nagdunod si Haring Adlaw kag magabudlak ini siya. Alas 5:33 buwas aga. Ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius o kon sa 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Amunay kabugusan sa aton lakat tempo. Sining gabi action drive. Si Pipito, Sir Gan, ikapila daw ka 17 na, no? Nga bagyo, no? Mga dira. 17 o 18 daw dira way kumakon eh. Basta ang kasunod sa iya muni si Kinta naghahana man. Ano ngalan niya? Kinta? Kinta after letter P kundi Q. Q. Baka pusog sa ni Kinta. Daw amuning tahakon niya inagyan ng Japon ni Pipito. Maulhot da siya daw G1 Eastern Samar parallel is of G1 Eastern Samar pasaka. Ang hinamputan niya ni kung hindi sorsogon, kung may variabilities, manaog-naog ni siya sa Calabarzon area. No? Hinamputan niya ada ng Camarines Norte. Pero Camarines Sur. Kung mag-Camarines Norte, sa Pution niya, ang hindi, Marinduque, Anay, dasun Mindoro, sa Pution niya ni karon ang Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Kaagwan. Pero kung manaog-naog siya, diri sa Camarines Sur, ang labuton niya lang ti Albay dai, Camarines Sur sa Gihapon, dasun open highses na pakadto sa West Philippines. Amo na ginabantay-bantayan naton. Sigurado buwas sulod na ni siya. Sulod na ni siya. Okay. Kabay pang di lang mag-upod sa ngalan niya Kinta nga tuman kadasig, no? Kay kabudlay, no? Amak na. Kinta nga kambyada. Kinta nga kambyada sa salakyan. Palayo lang. Sir Gan, salamat, Gid. Sige. Thank you, Gid, sir. Thank you, sir. Sa balita, sa aksyon. Si Pipito, ato na nakagwa na sa area or Philippine Area of Responsibility, pero gina-check karon Action Olivero, bagyong Kinta ang masunod. Imagine mo bala nga kung i-kumpara mo siya sa mga kambya sang salakyan, Primera, Segunda, Tercera, Cuarta Marcha, Quinta. Ang Quinta, porte na niya kadasig. May lang way mag-sixta pag Ginoo. Sa balita, sa aksyon. Pero mga moyo, kita sa mahal nga Ginoo nga pangalan ng ina si Quinta nga ina. Pero hindi lang magbatuod nga madasig. Isa kayo na ako naman kabudlay sa sitwasyon ta. Anyway, sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sa baybay sa dalom santay-tay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, di ginaton pagkalipatan ang aton sining pagpangamuyo kadagabi kontra kay COVID-19. Ginaubayan gid kita kay bakulod sumo nagamat-amat gid jutay may mga COVID-free na mga barangay kag sa Negros Occidental magakuas-puas man ano. So padayunon ta ang aton pangamuyo with or without COVID-19 mga ka-aksyon. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina
Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City, 12 na, subong adlaw, yar kita sa Webes, Oktobre 22, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page. Mga ka-aksyon, pwede ka mo ka-check dira mga ka-aksyon, ano? I-type nyo lang dira aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita ka mo to. So, kung may araaman ka mo dira sa Twitter account, i-follow lang dira. Plus, ang YouTube naton sa mga texters, yaring numero 0938225517. Sa mga viewers naton, kadto lang dira sa comment section, kaya tagang taga-justisya karon ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? I-check tanay karon dito iya sa area sang Isabela, no? Na-check naton ining isa ka may shooting incident, pero gina-confirm pa naton ini ayhan ang natabo dira, ano? Samtang makaluluoy nga makahuluya Action Oliver, ining isa iya ka public school teacher nga nadakpan sa isa ka buy-bust operation kahapon nga adlaw dira sa syudad sang Himamaylan. 97,000 pesos nga balor sa ginapatihan shabu ang nakuha kay sir. Magluwas gali sa pagbaistro, may sideline pagin siya nga iban galing kay illegal nga droga. Hindi na amo ang resulta Action Oliver sa pagpaiway sa mga manunudlo nga mamaligya sa mga puto kotsinta sa sulod sang eskwelahan. Ay hindi man no, kay subong gali way man gani face to face, no. Galing kay suno sa pulis si Sir Kuno, medyo madugay-dugay na, way pa si COVID-19 daw nagadulo-deliver na ni siya kuno sang illegal nga droga. Action Firing Line. Kanugon sa profesyon ni Sir ba, no? Hindi naton siya pag i-judge anay kiti suspect pagid lamang subong. Apisar nga ti may nakuha sa iya sini nga poder nga ginapatihan shabu kag gina-surveillance na gid man siya sa pila na ka mga binulan. Tiya mo na nadakpan gid sa kahapon nga adlaw ng higayunan gid. Action Firing Line. Ay, kadamo sa mga teacher nga nagkomento, gani mo siya so sad nga report kag sa part sang aton sini nga mga manunudlo. Pero sa akon di guro so sad. Kay siya malani guro sa kadamuon Action Oliver na. Halos nga mga manunudlo, mga maayo manggidya, pangabuhi gibla nga tudto, ti siya lang ni isa. Amo nang hambal naton nga sa bisan tuman katinggas sang bugas, may ara gid sang pasi. Di siya ring pasi. Sa iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad, masubo manini nga balita parte sa taga Bureau of Fire Protection didto iya sa Banwa sang Calatrava Action Oliver. 8 sa ila sini nga miyembro ho nagpositibo sa COVID-19. Dito lockdown subong ang BFP
dito sa Banwasang Calatrava. Naga-try kita nga makakontakt sa ilang sining alkalde. Basta naga-monitor sa mga alkalde sa Calatrava, ma'am, naga-contact kami sa imo. Samtang sa iban nga balita, pang good vibes Lacson Olivero, believe ko ni klase alkalde. Mo, ang alkalde balasang Toboso, Mayor Richard Hauhuko. No? Nagligad to, sang gin lockdown, sang medyo naghugot kita sa swab testing diri sa Bacolod before. Ito lang 4 days, ito lang one time, big time. Damo to sang way nakapala uli nga taga Toboso halin sa Bacolod, di mo? Kaya may taga Toboso nga diri nagapuyo na sa aton, pero dito magyapon abi ang residente gid abi sa dito taga dito gid. Ang ginideya niya pinadalaan niya di Action Oliver sa mga ayuda ya. Pero ato to siya sa Toboso, may mga taga Toboso nga diri nagapuyo sa Bacolod. Subo ang himuon niya naman starting buwas Action Oliver, mangita sa iyasang rintahan nga balay o kon makaobra sila sang tent kuno diri sa Bacolod. Agod papuy-an ni Mayor Richard Hauhuko sa mga tawo nga bantay sang pasyente nga ginapapagwa dira sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Inaiya nga tagipusoon sa alkalde. Saludo gigita daya perti ya. Ano pa gid ang iyang programa subong sa Toboso to? Kumbaga ang alkalde sa Toboso subong nagaupod sa trend sang situation tabala. Kundi may mga modules kita, modular. Ini balang blended learning method karon sa aton sa ning DepEd. Ang ginbuhat ni Action JM, ang mga modular sa maginikanan, ginbayluhan bugas iya. Action firing line. Din kada imo karon ba kay pasaysay to sa iya te, kamo yara kamo alkalde mo na. Ang iban duga tutok laya sa korupsyon. Ang korupsyon kung paano makaganar bulsa nila mula nang ginauna nila. Amo ning sundon ta alkalde sang Toboso ho. Action firing line. Abi mo nang sabat sa iban dayon nga mga trolls kag mga sumulunod sa mga kawatan nga sa gobyerno. Di kita buso gamay mala nga lugar mo na. Hindi na pagamay-gamay, kay kung dako ang banwa kag syudad mo dako man ira nyo. Action firing line. Sugire nyo pang amo para magdamo. Action Brian Borden. Action firing line. Ang balita diri sa Bacolod mga kaksyon, ari kay may 19 ka barangay nga COVID-free na sa Bacolod. Amo ning good news. May naga-question pa sina diri nga nag-COVID-free ni sila man nga na swab test na ng mga tao da sa ina nga mga barangay nga ina. Guro kiti COVID-free. Ang City Health Office i-check na karon kung ano ng status niya. Now, ano ng status niya? Kag ano na ang status karon sa Bacolod kung COVID-19 ang paghambalan kay makitaan ko bala subong sa Bacolod. Siyempre ga duty kita. Makitaan ta bala sa Bacolod subong do ka normal agid sang sitwasyon. Action firing line. Good luck sa Oliver. Ang pinasahi lang kay kita do may mga bangot tanan ta mo nang pinakanyo normal sa situation ta lang. Nga may busal, may face mask kita, may face shield kita. And then we have our physical distancing abi plus ang aton sining inang curfew hours ang pila ka percent nga bukas subong lang anay gina prohibit ang pagbukas ang 100% totally sa mga ilimnan kag sa mga grocery stores sa mga malls, sa mga department stores. Amo na nang pinasahi lang pero kon lantawon mo sa gwa sang sining mga malls, dakto normal ng syudad sa Bacolod subong dawaay lang sang COVID-19. Action firing line. Which is nga ako mismo nalipay ako maglantaw kay nga bisan matuod nga may COVID-19, nagapractice na kita nga atubangon ang kamatuoran sa sinibla nga chapter sang kabuhit Action Oliver. Kumaga diri kita natabuan ang chapter sang aton kabuhi sining COVID-19. Nagatuon na kita nga paano naton initially kawan dapat mangin normal gi kita. Hindi ta mangin stress kita, hindi kay mangin tired kita, o hindi nga pwede nga mangin hopeless na kita because of our situation today. So mangin ano pag kita kani dapat mangin maning kamot pag kita dapat para at least mabuligan ato ng aton sinikaw galingan. Action firing line. Is not the end of the world mga ka-aksyon nga magpaluyak kita. Awayon tani si COVID-19. Tinuga kita ya sang kalibutan sang mahal nga Ginoo. Ini saya gintuga lang
sang mga tawo nga may ara sang gilingon nga interes dire sa bilog man nga kalibutan ng mga poderoso nga mga lugar sa kalibutan. Action firing line. Sige, balikan ko na karon ng iban nga pagpangalagad naton kay mga balita sa Kapitolyo Provincial. Subong iyang nga gabi with aksyon na Marlon Hinobia. Check taman ni karon no kay Kapitol Lagono. Ari nami ni liwat nga pagabuksan. Ba makajaging-jaging na kita sini. Proposed protocol kontra COVID-19 ginasumiter kay Governor Lacson. Dapat naging manot amat buksan na kay para magbalik man ang kabuhi sang Capitol Lagon mga ka-action. Action firing line. Basta observe lagi sang protocol, mga hours gyapon ang aton nga mga gwardiya dira amo ang magpangsaway. Pwede gina para makajag-jag kag inang makapabalhas kabalo kay isa sa makabulig sining COVID-19 nga makapulo babalhas kita mga ka-action. Action Brian Warden. Action firing line. Balikan ko na karon dalag ko nga balita sa lokal diri ko anay masuroy-suroy sa nasyonal ha. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Gamay lang sa nasyonal ho, Aryo, ang COVID-19 sa nasyonal pakaronan ko kay didto sa Subic Bay Action Oliver International Terminal na dakpan sang Bureau of Customs ang kinontiner iya damo-damo nga mga containers sa mga waste materials halin sa United States of America. Ining mga basura. Ano na? Ang basiban na muna kay presidente nyo na ang baya do puro lang pamuyayaw basura muna pinadalaan ka mo basura na. Action firing line. Hindi man guro sa amo sila no. Natabuan na giniguro nga ang US naman nakapadala sining mga way giman ni guro kabalong taga US sini mong ila sining nga mga kwan didto ang ila nga mga opisyalis way gini ka mang maang mo negosyo nimo. Pero pamangkot da way ni nila gina-check didto antes ni dalon sa iban nga pungsod abi kay gina kumbaga kon halin sa ila to pagadto sa aton din tawag nila na export pagsulod di sa aton import na iya. So, nakabutang dito, nakakonsign ni Sinedri ang Bataan 2020 Inc. or Incorporated. Sa din ang unod mga ka-action, mga American old corrugated, iyo nga mga kagamitan, mga materials bala, mga daan na. Kag kung ang tawon mo, mga cartons ang iban, kung ang tawon mo, hindi gidyan puslan, basura gidyan. So, ginaimbestigahan, ini sa sili nga mga tinion mga ka-action ay kalulukoy mas ang Pilipinas, no? No ginahimo na lang kita di halabuyan ka basura. So nagligad to sa dinto halin nga damo-damo pag ito pagkatapos si Presidente Rodrigo Duterte sa iyang time na amo tong pagpabalik kag papauli to mga basura to. Isubong base maakig naman is Duterte sini kag mangyaw-yaw naman isa sa US. Ano nang ubran nyo man? Section 1400 sa Republic Act 10863 mga ka-action or Customs Modernization and Tariff Act kag environmental laws amo ni ang atubangon nga kaso sa mga madakpan sa tag-iya sining nasambit iya nga mga containers nga ini nga unod basura. Hindi naman guro ni ayawan pangita pang Bureau of Customs da kay ti may ara sang consignee gani mo amo nog baton Bataan 2020 Inc. Ti ano pang pangitaon nyo da sulungan nyo na to kay imbestigahan. Action firing line. Samtang sa iban nga balita mga ka-aksyon sa nagligad nga gabi gin-report ko sa inyo kung sino kag ano nga mga waya-waya kag piste nga nakahutek sa dulunggan ni Senador Cynthia Villar Action Oliver nga nabalaka na siya sang kabaratuhon kuno sang humay kag buga subong. Action firing line. Siya taton tanay ang rice importation sa Pilipinas. Ti sino na binag sinong author sinihaw? Pamangkot tabong kay ikaw galingon mo bi madam. Amo tambal kung sino nagpukaw siya nga mga waya-waya kag mga ulok-ulok sa talamnan nga nakadumdom sino nga mga piste yang nakawa. Action firing line. Subong si Senador Amy Marcos maka-action ari mi bag-o siya nga mapasabog iya ho. Sining rice modos na naman iya. May ara siya sang Senate iya nga resolution nga dapat imbestigahan ang mga modos iya sa Rice Importers Action Oliver. Ang masubo diri, according pa kay Marcos, sa ila na to kiban diri, ginagamit iya ang mga kooperatiba sa mga farmers agod gamiton ini sa modos. Meaning, ginausar ang ila sini nga mga ngalan kag ila sini nga mga produkto kung ano pa dira para makapanubo sang ila sini nga buhis mga kaksyon.
may ara pagid kuno sa mga misdeclaration nga schema kuno nga mga imported white and wild o kon well-milled rice kag ining ginadeklara nila kuno nga brown o kon ginadeklara nila nga broken rice agod nga i-feed sa mga kasapatan para maka-discount pagid sang buhis. Action firing line. Ti ang Bureau of Customs maka-aksyon may ara sa mga undervaluation sila mga shipments nga ini nga suno sa ila ginapanubo ang cost agod nga mabuhin man sa ila sining mga taripa palariho lang gid sila tanan. Action firing line. Mga waywa ay gid mga tao kita mismo bala ginapatay kita sang kaugalingon naton iya nga mga upod malang crab mentality. Mga utod naton nga inang mga mahisaon sa kaangay nila nga mga tao. Ti imagine mo 2.7 billion Action Oliver wala makolekta iya nga buhis gikan sa mga rice nga gina-import diri sa aton niya bangod sa paggamit sining modus nga mga farmers corporation o kon kooperatiba ya kag ini natukiban karon mga ka-action. Action firing line. Ang solosadya pagid didto sa Bureau of Customs Action Oliver way man taya naga-underestimate no. May isa didto iya ka security guard nga nabukaran ang iya sining kwarta sa bangko Action Oliver. Imagine mo kung pila ka milyon, sobra 10 milyon. Action firing line. Security guard. Ako way kuya underestimate kiti. Like for example, kay Manong Edmond, no? Well, mali ko man niya nagasulo-sikyo lang na diriya pero may ara na siya sang negosyo nga iya yang namo siya kwarta ya. Oh, pasikreto lang siya. May ara niya nga style mga tawo mo. Miya mo sina mo galing atong iya sa Bureau of Customs do kahalata na gid iti ara ta tanan ang corruption iya. Perting corruption ti di ko gusto maghambal sang ultimo nga security guard kay magasaludo kuno sa mga security guard sa ila sila nga trabaho. Mabulobudlay ning trabaho nila mo. Galing kay ti sa mo nga report mga kaksyon daw porte na gini nga dudahay aton sili ko na nga katabo dira iya sa Bureau of Customs. Ti imagine mo na iya nga 10 million pesos iya masubra ang iya sining kwarta nga ara sa bangko. Ti sino man ding di matingala kag magtaas kilay sa naman kag magpamangkot sa kalangitan nga ay paano dako pa siya kwarta sa iya gro agency guro. Parte nga istorya, Anyways, mag-action sa alas 7:28 Action Radio, Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action firing line. Dire kita sa lokal mga ka-action kay sa sini nga mga sinimana halin sa nagligad nga simana Tubtob Subong. Sala ang aton interpretation. Ako mismo nagsala ang interpretation ko kay di ko gusto yung maghambal nga ialibay naton. Kay di nagtahaw-tahaw. Pagkatapos, inang ginatawag bala naton iyang pag swab test sang mga vendors. Nagalaom kita. Nag-istorya ta subong regarding na ni sa kwan may relasyon na ni sa COVID-19 diri sa Bacolod. Nakitaan sang halos tanan, no? Nga basi magdako naman ni ang ginatawag naton numbers sining COVID-19. Kay ti amo na swab test sila sa mga vendors. I'm sorry, nagakadula ko may gina-check ko diri mo, no? Gina-check ko tong sikyo, blahambal ko sa inyo kay ang net worth the Action Oliver 10.2 million pesos. Oh, imagine mo na. Ginsulit ko lang kay isling ko basi sala ko balahap. Anyways, dire kita sa Bacolod mga ka-aksyon. May declaration nga 19 tanan ka mga barangay out of 61 here sa Bacolod ang COVID-free na sa sini nga mga tinion. Sa diin, inanga report gikan sa Bacolod nakahatag sang maayo nga development sa aton tanan-tanan. Sino abing hindi malipay kung amo na ibing report iya no? Nga ti COVID-free na ang ini nga mga barangay, and then we are hoping sa iban pagid nga mga barangay sa masunod iya nga mga inadlaw nga madeklara man sa Bacolod nga COVID-free naman mga kaksyon. Action firing line.
Kag daw naglinong-linong na gid man ang Bacolod subong kon COVID-19 ang paghahambalan, unlike before nga ti linagumba kita no. Grabe yang kakulba ang ginabantayan sang halos tanan-tanan mga kaksyon. May ara lang sa nagpositive sa sina nga barangay isa ka bilog, matyagan mo do bilog nga barangay na tayog na. And inang ginatawag naton nga ang kakugmat hindi gid malikawan, no, hindi gid malikawan. So ano ba lang basis karon, no, sang Bacolod City ilabi na gid ang Interagency Task Force kon nga anangin COVID-free ining 19 ka mga barangays. Kag nga kinahanglanan naton nga mag-relax bisan gamay lang. I-check naton abi si City Administrator Ang Abi kung ano na ang status gidya karon sa Bacolod sa amo sini nga sitwasyon, na gusto naton mahibalan kay kadamo sang taga Negros Occidental and Bacolod noon nga gusto manghisayon given that ang Bacolod, the capital city of Negros Occidental, halos tanan ari diri. Ti gusto Manila nga makahisayod kung kumusta na. Free na kami bala nga makalagaw-lagaw sa Bacolod. Hindi kay lagaw nga hindi essential, kundi inabalang may mga kinanglanon. Dis lang ang importante nga napurnada before. Action firing line. Nagapinamangkot na ano bala ang sitwasyon sa Bacolod subong. So without the media like Action Radio, so di sila makahibalogid sang sitwasyon. Ano hindi man sila gusto lang ya pamangkot ano nga sitwasyon. So tonight, liwat naton nga ipabalo sa aton pumuloyo sa Bacolod kag Negros Occidental kon kumusta ang syudad sa Bacolod, no? Agod nga ti ina balang magkulo-kampante man kita, although nga not totally 100% nga magkumpiyansa kita, but ang aton sining mind medyo nakapahuway-huway man bla Action Oliver sang panilag kag paminsan kung ano gibla ang COVID-19 karon sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag mo na bala batunon taniya ang parte na sa chapter sa aton kay eksperyensya naton sa aton kabuhi ining si COVID-19. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya, City Administrator Ang. Ma'am, good evening. Good evening, Action Brian. Good evening, everyone. Maayong gabi sa tanan. Yung tagpalamat kayo sa pong gabi. Yes, ma'am. Thank you again sa imo sining time. Una sa tanan, nagakalipay gid kita, ma'am, no? Although nga hindi pa gid totally 100%, no? Nga medyo ang Bacolod subong nakabalik-balik na sa normal nga situation like before lang tagpila lang ka cases every day. So subong medyo nagnubo-nubo gid man kay may mga declaration pagani, ma'am, no, nga 19 barangays COVID-free na, ano? Ano gid ma'am ang status naton subong, ma'am, sa Bacolod man? Gusto naton mabalaan ka mabalaan sa pumuloyo publiko kay para sila makapahuway man sila sa anxiety nga ginatawag bala, ma'am, how? Oh yes, so well, actually, aside from the 19 wala na sang active cases for the last 15 days na subong, wow, may duwa pag ika-barangay nga mano-graduate naman. Oh. So may himo na sila 21 barangay. Oh, very good. No, may himo sila 21 barangay. And ang aton nga sakto nang imo hambal sa Action Bri nga pwede tabla ka, we can breathe a sigh of relief do ma-relieve ka ba lang ang for how many months nga grabing anxiety naton, no, sa mga nagliligad, especially sa September gid. Yes, ma'am. Ang September nga bulan amo na nakita ta ang pinakataas naton nga mga cases, ang pinakataas nga number of deaths. Nag-average kita duwa ka mortality kada adlaw. Grabe, no? No, kay 64 ang aton total deaths for the month of September alone. So at least subong na kita 22, 18 ang aton mortality. So far nagdako ang decline, dako ang paglubo. Kaga ang number of cases naton daw so far sige nang below lower 2 digits na siya, no? Yes. Naga 20 cases, 20 nakagi na kita nag 4 cases May na lang. 4. So nubo na kayo ng mga number of cases naton samtang sang nagligad tag 3 digits kita na naghatag sa aton matuod sang anxiety. Yes, kakulba gid.
Porti. Kaya sige kita pakulba sa daw nga tanan because ang dako tabi nga problema action price ang nagataas ang aton cases ang availability sang healthcare facilities sa critical care unit. Aha. Kay ti isa na balaan na kabalo naman kita tanan sito lang ang hospitals total Yes. diri sa Bacolod. Kag ang mga pribado nga hospital and even our DOH hospital ang Corazon Locsin gina-share ta pa ina sa mga taga-province. So kung latawon ta dako kayo ang shortage naton COVID beds kag hospital beds ang nagrigad. So mo na nga subong kadako sang relief naton kaya ang aton utilization ang healthcare facility utilization rate naton nagalabot na lang 50+% up thank to you. 60%, which is nubo nagig kaayo. And out of that number, taas pa ang utilization sa buong province kumpara sa syudad. So, meaning ang sa Bacolod, jutay na lang aton nga mga kaso, mga cases, COVID cases nga ara sa mga hospital. I see. Ma'am, speaking of hospital, so far gurong ila sini nga mga men and women dira abi nga nagatrabaho in short mga inang sa mga medical frontliners gibla naton halos tanan guro ma'am na swab naman ni sila kag ang iba naka-recover na gid man guro ma'am tong nagpositive kag mga suspected ma'am ano. Yes, ang mga nag-positive of course naka-recover na. Plus ang mga hospital healthcare workers naton regular na sila nga ginatest. So naga shifting na sila, but silingon na naka-quarantine na sila. So 14 days, and usually kung ga-duty sila, ara lang naga sila sa ilaman niya dorm, sa hospital, naga-tener, while na siya gapuli sa ila balay. Ang mga na-assign niya sa COVID wards, sa COVID rooms, usually ma-duty na sila, let's say 2 weeks or 3 weeks after sila, ma-quarantine sila, kag antes sila magbalik naman liwat. Kaga regular ang testing sa aton mga healthcare workers nga nasa sa COVID facility. So far nakabalo na kita mag-manage. Yes. So that we can parang we can live safely. Na ara lang si COVID na kinaglan since wala pa kita sang vaccine, wala pa kita bakuna. Kinanglan mangita kita sa pamaagi nga maka-coexist kita with COVID. Na ara lang si COVID. Pero kabalo kita maghalong, kabalo kita mag-protect sa lawas ta. Nga hindi kita hindi kita madutlan, hindi kita malatnan. So hindi kita magbalatian sa COVID-19. But we have to accept the fact, matunon din naton na ang COVID ari lang din sa aton. That's why Action Bright, apesar nga nagnubo ng aton cases, kag medyo na manage ta na mayo, ang successful ang aton emergency operation, ang aton nga COVID intervention, kag ang aton mga effort, panayon kita gyapon dapat nga nag-protect sa aton kaugalingon, ma-observe kita sa mga health protocol, kag padayunon kagid ang mga kinahimo naton para nga ma-prevent naton ang paglakta sa COVID. Kay ari lang sila gyapon, Action Bright, ari lang gyapon ang virus sa aton palibot. Plus, subong nagbukas naman na naton yung mga airport, kag mga seaport, aton mga terminals, bukas naman sa pagsulod sa aton mga returning Bacolod nun, aton yung mga returning OFWs, kag mga travelers, mga essential travelers. Hindi gid naton makaiway ang risk, no, ang risgo. So, ginahimo ta pamaagi nga ma-screen naton sa maayo, may mga measures kita ginapatuman para nga hilway free kag safe ang aton nga mga citizens, safe ang aton mga pasahero, ang mga nag-aalabot naton sa mga Bacolod nun. I see. Ma'am, diri kita sa Bacolod so far, siyempre una first on the line aton sila mga frontliners na swab naman, and you said while ago nga ibang ginasulit-sulit giniswab na binagyon hospital ka. Ang target naton nga mga vendors nga vulnerable man sining COVID-19 so far na ubos-ubos naman pa swab test. May mga targets pata subong mom nga mga personalidad abi or tawo nga posible basi ini sila isa man nga maka-COVID abi ma'am nga ipaidalom sa swab test sa mga companies kag iban pa aside from the call center, mga BPOs.
ginaplanuhan naton subong ang surveillance testing sa mga iba naman nga sektor, no? For Aha. example, ang sa aton market pinaubos na, ang satellite market naman gina-target naman, Aha. ang transport sector, ang aton nga mga BHERT, ipang-test naman sila kasi sila man yung exposed Yes, kid correct. most of the time sa mga pasyente. So ang aton mga frontliners sa mga isolation facilities naton, kag ang mga uniform personnel nga ara sa mga frontline, Aha. amo man na aton subong ginaplanuhan nga ipaidalom sa ginatawag naton nga surveillance testing. Aha. Ang mga kompanya, Action Bri, especially ang mga dagkuan nga mga companies, sila man mismo nag-conduct ng ila kanya-kanya man nga mga surveillance testing. No, iba nagagamit ng antigen testing, may Aha. iba nagagamit sang RT-PCR, may ara man naga-rapid testing, whatever way it is, kay ini part yapon sang ginatawag na surveillance testing mo, no? Hindi man sila close contact, but ginatest nila yung ilang mga empleyado para may balaan kung bala may ara na infection sa ilang workplace. Aha. Bayo gid no kay para maubos na lang yung tanan test bala ano para kung sino tong pinakatuktok na lang nga way malambot to ti amo to sila abing layo na gid dia sa COVID-19 ma'am. Ginauna naton diri Yes. ang mga tawo nga posible gid ya, posible matapikan. Yes, kaya ginauna sa kundiin ang mga areas nga damo tawo nga nagagather. Yes, Kundiin yes. ang may mga tendency bala nga nagatipon ang mga tao. So labi na ang kalabanan ginadaar sa mga tindahan, sa mga public transportation, sa ulubrahan. So ini mga workplaces, mga establishments, gina-guide kani sila. Aha. Gina-guidean naton kung paano sila mag-conduct ang ilang mga infection control sa mga workplace, ang ila pagid nga mga health protocols. At the same time, ang ila surveillance testing, ginagaidan naman sila sa isa-ila nga mga health protocols, ini sa mga preventive measures nilang ginahimo. Ang mamayo man kay because of the Emergency Operations Center, ikatultol sila sa EOC, sila na mismo on their own ang nagapabalo sa amon kag naga-coordinate sang ining mga programa nila sa ila tagsa-tagsa ka mga kumbuyahan. Ma'am, may mga lockdown kita nga ginapatuman sa mga barangay, mga houses na lang subong ma'am, no? Ining mga condemned may COVID dira nga positive, ang mga nearby wala dira. na gina-lockdown. Ang may naga-positive lang households ang kalabanan ang aton gina-lockdown. I don't know if you have the figures, pero ano ma'am, damo pa or jutay-jutay na ginman lang ma'am? Nagjutay na lang kay gamay naman lang ang aton active cases subong Action Bri. Nagpanaog na gidman ang active Thank you. cases naton so far. Wala na gani sulusobra na lang gid 400 o mga 403 na lang ang aton active cases. Which means nga ang ini mga kaso nga ini, some of them are isolation facilities. So ang ilang mga close contacts nga ilang pamilya naka-lockdown until nga matapos nila ang 14 days. I see. Okay. May nagapamangkot na di sa akon, gurot satellite market na isla kuro. Gapamangkot siya, ma'am, kung saan o kunong satellite market ko, no? Ginaplanuhan pa lang. Gina-schedule na namon na Action Bri kay ginabahin-bahin ta ang mga available. Balikan ta si Councilor City Ada ang mga kaksyon. Action Firing Line. Balikan ta kay Mayo ini ng report sa buong gabi. Good development for us here sa Bacolod. At least inang makatulog-tulog na tabla sa gabi, Action JM, no? Unlike before nga, ang una-una, tapuro lang gidya COVID-19, ano? So, I'm sorry, kisa tawag ko si Ma'am Councilor, former Councilor. City Ad, ma'am, balik sa imo, ma'am. Pasensya, gid. Yes. So sa nasiling ko na kagina, ginaplanuhan nato na ang ginaplanuhan pa na nato ang mga nagakalain-lain nga sectors, kundiin kita makonduct ang gason nato yung surveillance testing, and gina-allocate nato ang mga logistics kag consumable. No, kada so far ang DOH Region 7 nagasuporta gid sa aton pagi sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, ang opisina ni Secretary Michael Dino, nagabuli gid sa aton sa paghatag, nagapadala gid sila sa aton sa supplies
May mga test kits. So dako ning bulig sa aton diri Action Bri. Aha. Ma'am, kundi may backtrack kita for Bacolod, ano? Dog, in fact, gani daw sobra na 200,000 ang nakaparehistro sina diri kang mga negosyante. So far, ma'am, na use ta na ni, may ara na kumbaga nagamit na naton ini, ma'am, ini siya sa pag-trace sa mga possible nga mga Yes. COVID suspected. Yes, kaya nagasulod na sa ato ng data, Action Bri, kag Aha. damo na establishment, kag mga institutions nga nagagamit na isang backtrack. I don't know kung nakakadto ka sa NGC lately, pero hindi ka Aha. nakasulod sa NGC kung wala ka backtrack, kaya hindi ka maskan. Aha, yes, ma'am. Mhm. Ang aton tanan nga mga malls, nagagamit na sang backtrack subong. So, very convenient, nagiti wala na sulat-sulat, Action Bri. Mhm. Hindi ka na magsulat, pakita mo na lang imo nga QR code, iskanon ka, sulod ka lang dayon. So, sulod na dayon ang tanan nga data. So, it's very, very convenient. Mhm. Dako gid siya gali mabulig sooner or later on, ma'am, mas mahapos pa gid ang contact tracing ta sini don di na gid mabudlayan bisan ang aton pa nga mga members ang PNP nga subong do damo gid nag-intra sa ila, na. Yes, so mapos na gid ni kag dali ta man narrow down kung diin na yun ang anong gid pangkatuan kay ti subong sa manual naton nga contact tracing may mga ma-miss out yun na hindi gid na malikawan, Action Bri. Aha. May nagaka-miss out gid kay ti syempre malipat na mag-account ang pasyente mismo kung sa diin siya nakadto in the last few days before siya na-infect kasi na siyang sugod siyang nag-exhibit na siya ng symptoms. Kisa hindi na madumduman kung diin siya nakadto. But Yes. with backtrack, makita na yung tanan ng iya nga kung diin siya nakadto. I see. So it is very, very easy na tubong. Hapos sa gid lang. Mhm. Ma'am, dito ma'am, going back gamay lang gid sa 19 barangays nga nag-COVID free, ano subong ka strict ang ilang protocols or health protocols sa nga barangay, ma'am, para hindi na yung magbalik? Ang aton mga barangay, kapitan, ang aton mga barangay worker, sila man mismo, of course, ginatingwaan gid nila nga hindi na hindi na sila magkakaso dirain, no? Hindi na sila magka-COVID ang ila da mga pumuluyo. Kaya makapoy man Action Bri. Makapoy, inablang magbantay ka, ang mga ambulance naton, wala patay pakadto pa kare, ang mga hospitals, ang coordination, dako nga trabaho man. So, ang aton mga barangay kapitan, because of our constant coordination sa ila, hagang aton nga pirmi nga paghinunanon sa ila, ang pag-consultation, meetings, kabalo na ni sila kung anong dapat imuon, kag ipa-strictohon gid ang mga patakaran sa mga neighborhood at the same time sa barangay gid. Also, ang pagbantay, ang pag-observe sa aton ginatawag nga mga health protocols, ara gina parte gina sa mga measures nga ginapatuman sa aton subong kabarangayan. Aha. Sige. With that, ma'am, basta may gusto ka pa, ipalayag subong nga gabi again. Ara na ta sa pinakanubo-nubo na gid and mag-alaom kita nga way na gid sa dason nga mga binolan labi na gid sa December abi, no? So, ma'am, imo pagid nga dugang pabalo para sa pumuloy sa Bacolod kag Negros, ma'am. Thank you sa liwat, Action Bri, ang aton mga abyan sa media, our friends from the media like you, nga pirmi nagabulig sa aton sa pagpalabot sang informasyon, sa mga importante nga mga data, guidelines, ina-share naton sa publiko. Madamo kay salamat kag thank you for the time nga ginahatag niyo sa aton sa amon sa EOC. Kagang ako lang yung mambal nga although nagdubo ng aton cases, dapat magahalong di kita pirmi kag mag-ugyon kita kag mag-cooperate kita sa tanan nga mga guidelines nga ginapagwa sa aton gobyerno. Kay maybe kung aton ni tanan bululigan, base pa lang mangin successful kita sa pagbato against COVID. So far nagapakita nga we are on our way to winning the fight against COVID-19. Pero hindi na mahimo sang city government alone or sang EOC alone. Kinanglan ara gid ang kooperasyon sa aton kabarangayan kag sa aton gitag sa tagsa nga pumuluyo. Kay para nga kung kita nagabantay, nagahalong,
mapaiway naton ang paglaktas ang COVID-19. Aha. With that, ma'am, salamat sa mga time. Ang gabi ka, mabuhay ka, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, man, Bray. Madamong salamat. Yes, ma'am. Action Firing Line. City Administrator M. ang mga kaaksyon niya batian bagogid lamang. Nagligad niya mga interview sa Action Oliver do puro tang tamahadlok to pirmino ng interview sa yanino. Pero subong development kag medyo may kasanagan nakapadula sa aton kakulba amo ning anxiety bla no and medyo ayo gid no nami gid ang information nga nadulong subong gabi. Pero tiya mo na, bisan ano pa nga mga maayong information nga ipalabot sa aton sini nga mga public officials diri sa Bacolod. If the people, why man lang nagaugyon, why sang obligation, abi nga ginahimo sometimes nga makabulig, hindi naton gyapon ni madula si COVID-19 ora mismo. Action Firing Line. Madugay-dugayan kita sini. Pero tiba, kusyos naman guro ang mga tao. Subong ano, kamo na lang mismo adjust. Amo nang balta, without the cooperation, without the being a responsible person, sigurado ko kabudlay gid ni dulaon kay COVID-19. Alangan mo na karon nga ang aton nga mga opisyal sa gikabantay sa aton kag sa gilantaw nga oy, nanoman kamo da. Action Firing Line. Vigilant kita dapat, responsable kita dapat. Amo nang himuon na to, ano, amat-amat lang. Hambal ito kuno 19 plus 2 Action Oliver. May duwa naman ka barangay nga mano graduate naman kuno nga sa sulod sang 15 days daway na naka-record abisang positive dira sila barangay tido ka maayo gid nina. Action Firing Line. Ang Ginoo ning bala sa aton Lord padayon na lang nga pag heal sa amon diri sa Bacolod hasta sa masunod nga mga inadlaw kay ti inadangko gid nga pasalamatan tanan-tanan namon. Action Brian Borden. Action Firing Line. Una nga bulyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang life extension vitamin D. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, Takaron dugay-dugay, mapang good vibes ta anay. Kag ini nga pang good vibes, may maayong maka-inspire, no? Nato sa aton tanan-tanan kag sa iban pagid nga mga public officials. Action Firing Line. Dalo na karon sa aton sa interview dugay-dugay la 7:53. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang sa mga kaaksyon naton nga nakatutok kaina pa. May gabi sa kay Aldrin Diamante, no? Dira sa may Asa Dapita man to sa Cebu man to. May pangitaon ako imong chat diri ha kay murag na kit-an ako bag-o ra jud ba. Kadiyot ra jud sa uban diha ha kay unahon ako na si Aldrin Diamante kay masuko ra manig dili mag-greet mo kuan ra ba ni siya mo ligid-ligid ni siya sa yuta unya mo kuan. Muhubo ni siya, ug dili mo greet ni si Aldrin Diamante niya una. Sa shout out ko no sa Minglanilia, Barangay Tungkil, Villa Silina sa Cebu City. Mga ka-action diha, may gabi diha ha. Action Aldrin Diamante yo nagligid diha ha, ayog kuan-kuan diha kay nalawag tanaka. Heaven, may gabi man naga-monitor. Marilo Travilla Katinoy naga-monitor man. Jocelyn Arisivita Ulak, thank you gid. Manong Edi Adorio sang Barangay Handiman, salamat gid. Ngayong gabi si Manet Nicavera Cabillas naga-monitor sa Riyadh, Saudi Arabia. Vanessa Mayo OMG nakagwa na ina sa Pinasya. Don't think matuod ina hindi na ya maghimo ang Amerika. Jeneline Estrella salamat man. Maria Luisa Artizano Iligan, good evening, Sombray. Monitor kami ni Barangay Bata. Keep safe always. Salamat. Jobert Hirasbo Camago. Salamat gid. Marchalita Daquiado. Good evening. Sombray. Marchalita Daquiado. Shirley Daquiado. Lodi. Araman si Lauriano. Larry D. Marinel. Marco Meriching. Mahipos. Mario Mahipos. Marcris Mahipos.
nami ila pilyedo no mahipos, mga linong guro nga mga tao. No? Si Dens Libo Oniminio nagamonitor man sa Cavite City. Grace Toricha de la Cruz, salamat gid. Jean Oy si Sir, amen. Naman Drigos Rob, support and help your very own farmers. Hindi kay outside the country. Ya ang inyo ginabuhi. Kag suportahan diin ang hustisya dira. Rose Guevara, Alex Montesa, Sir Bry, ang author sang korupsyon, mismo, amo ang leader man eh. May matinlo pa Sir Bry nga mga politiko, how? COVID-free but not drug-free? Virgie Olpinda, masiging kwa na nila sa PIDEA nga style, no? Good evening, Action Bry. Monitoring always from Celine Homes. Keep safe ang Action Bry. Salamat, gid. Si Vanessa Liwato, Action Boy, nakagwa na ina. Action Brian niya. Nabasa ko na kaina. Lucia Carbadilla. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami Barangay Pahanukoy, Purok RC3. Tamiyaw ko lang Ray kag Romeo Diana. Amay namon si Reynaldo Carbadilla, Puerte Capisan. Chanel kag Janelle. Kag Iloy namon bag ulang tapos kemo. Payo kag gidnay. Salamat gid. Sige. Ronald Pasiricalde. Good evening sa motor. Good evening, sir. Motor lang kami diya. Gapamati. Monitor. Gid kami sa imo subong ari kami sa Leganes, Iloilo City. Upod si Gerald kag Manggaring kag Dale Di Palubos Storms. Carmona Tormo. Ito Lito. Salamat gid mayong gabi sa liwat. Lila Taton, good evening man sa Gardenville kono. Stay safe and God bless. Rafael Casires, Action Bry, pwede ka biyahe taga Manila at Pabacolod. Now, swab test pa sila pag-abot da. Ask lihog kay Councilor Ang. Daway naman swab testing Alona Carayon, Sokinya, padayon nga prayer para sa hiling naton tenan. God bless Bacolod, salamat City Government. Rosalina Arellano Espadero, nagamonitor man sa Morsha. Bingsky Dagumboy, good evening, Sir Brian, watching from Villamonte. Shout out sa family Dagumboy, Sitio Sambag, Barangay Manghanoy, La Castillana. Stay safe and God bless you always. Elizabeth Casuyon, salamat gid sa Villa Esperanza Tangob. Janrel Lobiro Lumawag Tokiro, naga-monitor sa Calatrava. Nel Oirituele, mga frontliners ang CHO, mga swabbers, dapat updated magpasweldo. Delayed 1 month or 2 ila sweldo. Amo na dapat ila i-prioritize. RJ Flores Lara, good evening, Sombray. Mas mayo pagintani, suportahan Manila mga nurses kag mga frontliners sa vitamins kag PPE lang. Biskan private hospital or public mahatagan kag tanan manghatag man sila sa mga tao vitamins. Tani man, no? Bernard Tabino, Abian Brian, good evening. Habala si Ang nga awala nila ginswab ang tanan nga tao sa NGC kay damo manada kadto hadlok sila ma-quarantine. Base may na may ma-duty blaw. Koy manapsal, patalang na iya inyo kon ang tao nga may inchindi na kabalo kamo nga ginaigo kamo ka Action Radio, kon kabalo kamo patalang pana mga gapamati na hehe ginhimo kamo na tarso. Anong busulingon mo koy manapsal man? Anong ginaigo sa Action Radio man? Abi klaruhan na. Leo Corniha, good evening, Sombray. Ari na kami ga-monitor sa Charito Heights. Keep safe and God bless. Koy manapsal, tani mabalik man sa inyo ang ginhimo nyo. Bakag makonsensya kamo nga ara sa pwesto ay ala ka purti kay isog kay koy manapsal, no? Law gid ambal ni Roger Regala. Koy manapsal, basa na kamo maligo na lang kamo na backtrack pero kamo na lang na kabalo tanan bulig adik guru ano niya? Almira Lee Malazarte na gamonitor man. Carmelo Garingo, may gabi Action Bright, tani amat-amaton lang nila ang pag-drawing panubo sang active cases ang COVID-19. Kay base ma-question sila. Sadya sila. RJ Flores Lara, backtrack na nila Action Bright, may gabaligya na Bacolod, buy and sell for process.
log in na lang ko sa notebook. Safe pa ko, free pa. Okay, hindi man mandatory mo. Pwede ka mo kadala ballpen nyo, mas sigurado. Tanan nga sectors, both public and private, para ma-effective ang kampanya halin sa barangay tanod, barangay street sweepers. Sir Bry asked ma'am ang about our gossip mongers nga gin-hard sang aton PNP for contact tracing, still active sila. Ano ka efficient kag accurate ang RT-PCR sa syudad compare sa mga private medical organization nga nag-conduct swab test like PNRC? Can we really our swab testing, Sir Bry? Amo nang mangkuton tan sa liwat, bag-o ko lang nabasahan abi na. Koy, manapsal, ano ginbulig mo pag pinitin siya sa taga Bacolod? Sino yung napamangkot ni Koy man? Ako kung si Ang. Smile Albanese, taga-monitor man. Lani Tribal, good evening, Exxon Brian, watching from Morsia. And I would like to say hi to my sister, Miriam, Brad, Rolly, and Manong June. Good evening, sa inyo tanan. Basa na sila, Exxon Brian mo? Basa na sila na iya? Okay. Bilen Salaw, Araman. Colonel Guile, good evening, sir. Si Kativer Araman, stay safe man. Glazer Barcelona, good evening, Sombray. We're watching live at FB Action Firing Line. Barcelona family, God bless and good luck to your program. Thank you. Vanessa Mayo again, good evening. Good morning, Action Bray. Sa Radio Energy. Action Radio Energy Fans Club. Winter Minnesota is watching. Thanks, good sa inyo. Salamat. Jen Oy si Sir, nakakadlaw siya. Dali gid lang. Hamandre sa Bordo Araman, Teresa Tongha Soryaga Flores, naga-monitor sa Fortune Town, God bless. Sanso Jaime Allen, Jumper Reloids Palanaog or Palanog, monitor lang Iskar sa family sa La Granja La Carlota. Bebeng Dagia Bautista, may gabi sa Imoxon Bray, ga-monitor gid kami sa Barangay 39 Lizares. Elnora Castellano, naga-monitor mine. Good evening ko no, Idol Brian, na sige na nga madula ng COVID-19, agad man normal na ang pangabuhi. Tanan, sagad-sagad ka mag sinibuan no, Idol. Great lang Castellano, Estilo family, halong Idol, God bless. Kamao dito magsibuano dahil kay tubong Bisaya, magod eh. Kina binundak ag tingog ba? Binundak jud ba? Taga basak ko basak gihulngan ba. Rinaldi Hinovea, salamat man sa Barangay Takuling. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor man. Ramona Azero, good evening, Sir Bry, Barangay 35. Si Manong Idilaos, Idi Adorio again, mahirit pa sila. Dili lang. Dili to di man? Nag-area. Idi Adorio Jackson Bry, tani madala ang handumanan sa COVID-free, amo ginang ginapangamuyo ta. Kadula, gasampaw sila, no? Dili lang. Si Christ Kerry Paul Javier Tanatan. Good evening, handsome Action Bry, mo kanami matian ba? I'm monitoring from San Enrique, kanami sang hunisang laughing mo pang asar. Ang akon gidya kadlaw, no? Kids Ulitan, Pagrit, taga Barangay Balikutok, Ilog, Ulitan family. John Lee Pilayo, good PM Idol Brian, mahirit pa sila nga parot na ang barahan nila. Do kwan gili ni, do tung it's guys ni. Pusoy. Tobias Nets, good evening, Sir Brian. Monitor kami dihan dumanan. Keep safe, God bless. Salamat. Jing Navarro, maayong gabi, Sir Brian. Tanaw ko FB Live, ari ko di Bulacan, patamyaw lang ko da. Sige. Titing Angels, naga-monitor man. Kids Ulitan sa Pasig. Sige. Marimar, yung gabi Action Bry, great ko lang family Doronila, monitor gid sila sa Bata. God bless. Sige. Balikan ko ang iban karon dugay, ha? Standby lang ka muna pagbalik ta, damo, patabalita. Alas 8:04.
Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros Ano. Action Firing Line. Mayang gabi lang kay Madam May Singway, naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Romo Pasaporte, naga-monitor man sa 888, wala man QR code. Ayala Grocery, wala man SM lang may ara. Siguro naga-amat-amat pagid sila siguro. Na? Sige, last 8:07 na, daligi lang. Check na ton bala, ini porte manimo. No? Alcalde iya Santo Boso, ang iyan yung ginahimo, pirmi bulig. Gindala ko na ni, actually, kuan na ni, hindi man ni issue, kundi do ka information, kuan bala, advocacy, no? Sa isa ka alkalde, bilang inang, ang iya kung paano makabulig sa pumuluyo, kung paano niya mapalipay ang tao, this time of pandemya. Oo, so, amo ni bala, ay, may gab, ilang gali kay Mama Linda, or na Tita Linda, advance happy birthday para buwas. Bao, happy birthday lang Nanay Linda kay Tatay Eddie na may gabi man kay Madam Ida Rizaura sang Morsha naga-monitor sa sining mga tinian. Sa nambal ko na before, may 4 days kita, 4 day yang swab testing diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kadamo sa mga taga Toboso nga medyo nakwan sila na trap this Bacolod kay bawal pa magwa-anay for how many days. Ang ginhimo ni Toboso Mayor Richard Hauhuko, nagpadala siya diya sang tao kag gin-identify ang mga taga Toboso kag ginpanagaan ka ayuda mga kaaksyon. Portino. So, ina mayo nga tikang sa alkalde agod di magutman ang mga constituents niya nga napiktuhan sining si COVID-19. And aside from that mga kaaksyon, buwas nga adlaw, according sa aton initial nga pag-istorya kay na siya, si Mayor Hauhuko may tawo siya pagkadtuon diri sa Bacolod to check kung may ara sa mga bantay sa mga pasyente diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga wala sang ginatulugan kag ginaistaran nga ayad-ayad diri sa may gwa sang ospital kundi bawal subong niya ang bantay sang pasyente da sa ospital sa regional hospital. So padalaan niya di tao kag magapangita sang ginatawag naton tululugan. Maarkila sila kuno, ma-rent sila kuno, no? Ma-rent sila kuno kay para patulugan sa mga bantay sang pasyente para hindi magkalabasa day sa kilid sang dalan mga kaksyon. Tama na bla. Kag ari pagin na nakahatag interes ako, no? Ari pagin isa ang nakahatag interes ako sa alkalde Santo Boso kay ang Module Action Oliver bayluhan ni Mayor Hauhuko yung bugas. I don't know kung ano nga aspeto sa pagpanghatag o pagbaylo abi. Hindi ko grabe maning alkalde Santo Boso ba ano ni man gwapo kung katahom kagwapo yung ideya ya. Action Firing Line. Pero okay na Action Oliver, ara na siya, ara na si Mayor Subong. Online sa Firing Line.
Are sa aton nga linya, Tuboso Mayor Richard Hoco, sir, good evening. Sir, maayong gabi kag sa tanan nga gapalamati. Good evening, good evening. Salamat gid sir, apisar nga medyo sako ka no sa mo sini nga oras. Una-una sir, buwas, anong imo nga plan sir sa mga given na gid man sir diri sa amon kapila na mo naging takol nga isyo nga kadamo sa mga bantay sang pasyente diri sa regional hospital nga aguni kay di sila kasulod didto kag nagpululongko na ding iban na mayor sa kilid sang footwalk diri, sidewalk sa hospital nga ini sa mga idalom sa mga private buildings diri kaluluoy gid sila nga situation labi na gid ko naga-inulan. I heard nga may plano kaya mayor nga pabisitahan diri ko may ara gid man nga taga Tuboso abi nga naga-suffer subong sa situation nila tin buligan niyo mayor. Anong set up ni mayor? Yes, nakita nato na nga realidad na siya and kapit pa kaluluoy gid ko sa probably most of the patients halin man na siya lagyo nga mga kasitiuhan no? Like example sa amon layo daan and most probably ang damo kasi ni indigent gid no. So pag abot way na sila kilala sa ospital, way pa sila dala nga kwarta. Pag abot ara po sila sa gawas. Yesterday ga inulan. Yes. Actually kagabi gintistingan ko gid ako mismo nag-drive ko para makita ko gid ila sitwasyon. No? So ang aton plano sini is actually buwas kay nag-lockdown man namon na-close amon sa munisipyo kay may nag-positive sa amon frontliner. I see. So ako mo para may obra man ko bus is matutuyok sa Bacolod bus kag mangita man ko kung basi may marintahan tabalada nga daw halfway house ang aton mga manugbantay, no? So at least may disinte man sila nga pupuan and ang plano nga at least siguro papalutuan ko kag ipak lunch na lang ang gabantay, no? Makakuan man nato siguro maprograma tama na siguro. As tamin trust mayor nga may ara di sa mga taga Tuboso yang ga anto subong pabutangan mo gid tao mayor diri abi sa sining do safe house abi nga imo nga rintahan daw mo sina. Yes, amo nang maayo with of course galantaw ta kay ara si COVID no. Ang akong tani nami gid tani may ara man ta iya sa gobyerno tani mabulig man no ang medyo lapit-lapit no. May ara man mga buildings ang kuan suwayan ko approach ng gobernador kung pwede man nga mabuligan ka ang mga kapin pa tagalagyo no nga gabantay. Kagang Kapitolyo walking distance from Corazon mayor no, dool-dool ra lapit-lapit ra pwede ra malakaw-lakaw. Yes, oo, lapit lang. Actually kung ako lang kung ako pa kunon may ara man ta provincial nang daw hostel bla kuan kung ako lang padami ko na sa tawo ya. For the meantime kay di magigro siguro kini ang gihimo sa Corazon Locsin kuan na for COVID time lang ni guro nga gawas kamo anay mga kuan mga bantay sa pasyente to avoid sa pagdamo pagid ni COVID-19 maybe siguro Yes, nabala naman gid naton nga sa hospitalan damo ang cross contamination. So cross-contaminate pa ang mga pasyente, possible po sa staff, possible pagid sa gabantay. So nagdamo na gid ang possible nga i-contact trace pagid. Pero sa initial nyo nga monitoring mayor, may mga taga Tuboso gid man subong nga ari dire mayor. May nakalabot gid man sa talatapan nimo dira. So far sa kagabi ko nga panawagan, wala pa man gid naka-message pero gahulat ta kay kun may ara na ko to sistema nga may staff kita kag ma-monitor kag makuha dayon sa tanan nga informasyon para nga diha. Example, if they will call tomorrow afternoon, so tomorrow night we will be able to give them food, no? Kag most probably tani kung makakita ko ang akong gani ginapanawagan basi may ara. Ay, notod si mayor balikan tabi ka balok ka kuan medyo malayo to lugar niya. Action firing line. Pero tema ni nga ideya sa alkalde sa Tuboso mo. Kadamo sa managa kadamo sa may balikan to si mayor. Mayor. Yes, ako gani basi may ara no nga mayo may nga kabubuton nga miski may duta da kag butangan ko na lang mga tents, butangan ko mayo nga
kuan at least magamit sa tao kaysa makita lagi ara sa higadalan. Yes. Kaluluoy gid sila gid ang sitwasyon nila sa gagabantay da. Kalulo, agad. Regarding guro duta, Mayor, medyo alanganin ginaguro kay bawa naman ka, bakulod ka ron, brag puro naman lang ni building jud. Simento. Tinood. Oo, mana. Pero mga safe house maybe guro mga pangrenta nga mga balay basi sa atbang dira may naa or sa dapita diri may dool. No? So good luck dira, Mayor. Basi na kay panawagan sa mga taga Tuboso nga nay mga pasyente diri karon, Mayor, to contact sa imong good office diha regarding ani. Yes, pwede gid ka diretso sa ako through sa akong messenger o pwede po sa ako mismo, no? Ako na lang ilawag akong telepono. Yes, sir. Phone number 0917-555-1898, no? 0917-555-1898. Or any nga na makontak ninyo, ang kapitan ba ninyo dito sa Tuboso nga mapahibalos ako para nga ma-coordinar nato og matabangan mo. Mao ni gisulti na to tinud-anay na serbisyo publiko jud, Mayor, no? First time nakadungog ani nga style. Mayor, ubang diskusyon pa. Nakit-an po na ako, nakahatag jud na ako interest lagi kining imong gihimo, Mayor, nga gibuhat nimo nga unsay gibuhat nimo, Mayor, nga ang module bayluhan bugas. Unsa man nga paagi, Mayor? Yes, actually ika-third naman guro ni namo nga tuyok, no, kay ang 26 ka eskwelahan. I think 17 ang usa ka adlaw. I think murag duha bitaw sila ka set A, set B. So na mi hatagay Friday, na mi hatagay Lunes, no. So ang mostly ang ginikanan magdala sa module sa bata, maadto sila ngadto sa ilang advisor, then gina-check ang module. And the possibility nga okay man, hatagan sila og kupon, hatagan po sila sa ilang module pa sa sunod na semana, no, kanang ilang i-comply. Then before sila mo pauli, ana nga eskwelahan, may naakitay gitawag na atong mga coordinators from the mayor's office. Then dito nila pabayluhan, no, ang ilang kupon, no. So example, if naa kay grade 1 adto sa grade 1, ana kay kupon, adto na pag kay bata nga grade 3, so kung depende kung nakay duha ka bata, 2 ka kilo gid imong mada basta kompleto lang imong module, no? So every para ni sa tanan. Para sa tanan. Usa ka bata, usa ka kilong bugas. Yes, usa ka kilong bugas. Og covered po kanaaman ni private, duha ka private nga elementary and high school sa Amoa. So appeal po basta enrollee sa Tuboso. Kuan kini siya, ika grade 1 or kinder diha hanton high school, Mayor, hasta high school? Gikan og elementary hasta senior high. Senior high, no? Puwerte, no? Yes. So third week na nga sigig panagtag pagadaghana ra bang pilang estudyante dira, Mayor, sa Tuboso? All in all. Actually mo ni siya, no? Pag kay karon na man ang DepEd nga mo up to November pa yung enrollee. So pagsugod na mo panghatag, mas daghang ginikanan nga nainganyo o gi-enroll nila ilang kabataan, no? And hopefully matabangan gid nila. Nakita po nato nga ang ginikanan dako pod nga motivation pod, makita po nato dako matabang ang bugas sa ilang adlaw-adlaw nga pagkaon, no? So at least ma-motivate sila ang ginikanan, and ang lisod man gud ani kung dili ma-motivate ang ginikanan basig daghan unya tag drop out. Correct, pasagda na lang kay moingon naman nga di tatibawan na dong adto lang sa taas katubhan kay abli namang tapas. Mo na lisod ana. Pero Mayor, di ba, syempre sa Tuboso daghang kay mga daghang kwarta diha, wala di gipili ang bugas bisag kinsa ra. Wala. Basta naka-enroll sila, ang mupili ra gyud ang maestra nga kung naa kay module hatagan kag kupon. Tapos dito dayon nga to sa murag dito nimo i-claim area sa eskwelahan. So hantod-hantod na Mayor kung kanusa kung asa San-O ni siya until nga naapata sa aning blended na learning method karon or process sa pag-eskwela, Mayor. Well, akong gikwinta-kwinta, naaguro sa mga 800 to sa 1,000 kasako ang bulan. Wow. So ako na daang gikwinta-kwinta, hopefully po, ako na pong ipangadji, nga na po yung vaccine, kaya pati mahot dan tagbugat. Bitaw, so, no? Until supplies last, banatag para sa edukasyon sa kabataan. Grabe, Mayor, no? Saludo ko sa imo subong, no, Mayor, grabe. Actually, ang amo po mga daycare teachers, kay wala may face-to-face, kaning ginabayran bitaw sa atong local na gobyerno nga daycare teachers, naghimo po may programa nga
ipatabangan na mo sa DepEd, ang umbrella ang DepEd, ihimo na mo sila mga tutor. Ay, wow. Mga unsa sila, Mayor? Mga teachers, ha? DepEd, daycare teachers. Daycare teacher. Daycare teacher. Gihimong tutor sa mga kinsa po ang mga maka-avail ani, Mayor? Well, depende sa mga maestra, kay mostly ang maestra mahibaw magyud nga sinsay talabangon anak nga iyahang kuano. So gipilot sa namo sa grade 1 and 2, tapos na mo unsa mahimo pag yun. Kataho, Mayor, sa ibang mga programa dira. Kumbaga, sa gisulti na ko ganiha before nimo, Mayor, kanang nakit-an mo ang trend sa tuang situation karon. So ninggama kag mga ubang programa nga swak sa tuang sitwasyon karon. So Mayor, ning sulti kag ginanay kuan nay usang positive sa inyong municipal employee diha. Nag-lockdown mo karon, Mayor, the whole municipal hall dira sa Tuboso? Well, gininan hibaw ana mo mga 10 o'clock nga sa frontliner namo no nga ting positive, on which pag nag-meeting ko dayon sa ato ang kuyog sa pagpanerbisyo atong mga department heads. So nakita nato nga ubay-ubay gid ang ato ang iswab, no, and contact trace nato. So yung decider sa aming ginina alauna, nag-half day lang ni ugma be kay gasige patag disinfect, tapos mobalik ta og able Martes, no? Martes. Pero it doesn't mean nga na-cripple ang serbisyo. Sige ra gyapon ang serbisyo. Naalang tayo skeletal nga naa sa gawa sa munisipyo nga sige gyapon kapinta sa ato ang mga essential mga social services ginato. I see. Magmusulti tag frontliner, asa ni siya na-assign, Mayor? Actually, anyway, public servant man siya. Public servant. Amo ang head sa amo ang disaster. So kuan man jud sila, vulnerable sila pag ani, Mayor, no? Sila man jud ni gatrabaho ani. Yes. Oo. So ang tibuok nga mo ron nga kuan, ang tibuok nga mo nga disaster ron nga sa DRRM office, na quarantine gid sila tanan. So naghimo lang ko ginina pod og hulip sa ilang obra para nga di dili ma-cripple ang obra sa DRRM office. And gapabalo po day ko bisig na naminaw no nga naay mga parente sa Cebu, no, nga sa Tabuelan, no. Ang Tuboso karon may naatay weekly na gyud nga schedule nga mukuha tong sakyanan nga to sa Buelan, no? Okay. So we have hotlines. Kung Cebu, Visayas ka, may morning nga numero yung tawgan, lain po ang sa Luzon o sa Mindanao. May weekly nga po sugaton sila, Mayor, sugaton jud. Yes, sugaton din sila kay mao na nakasabutan, no, sa Negros Occidental o sa Tabuelan nga padalan gyud nga tug salakyan. And so far maayo man pod nga programa kay nakita po nato nga kaning sugaton na gid sila ngadto. Isa una gud sugaton na sila sa Escalante, no? So karon sugaton gid sila ngadto, mas lesser ang transmission ni COVID. Okay. Yes, kay mabutang na sila sa salakyan mismo, wala na suroy-suroy pa. Wa na gaw sanay. So pag abot sa barko wa na gaw sanay. Okay, total hours raman ang biyahe, dili man day sa kaadlaw abi, no? Yes, oo. So dito na sila kaluyan sa amo ang upat na guro kasugatan ngadto, way nagtakdanay kaluyan. Sige, salamat. Anyways, Mayor, usbo na nako ang City Hall wala jud totally still naararan jud ang duty ninyo pero nasa gawa sa City Hall. I-close na siya for disinfection ra jud until Monday, starting tomorrow. Yes, until Monday, kasigita, and Tuesday balik na punta para pod nga di malisdan ang katawhan sa kinganlanon nga agtuon nila sa munisipyo. May ideya ka, Mayor, danto kung nakay figures na uyatan diha kung pila nakabuk ang positive jud diha karon? Karon ang katong ginina ika number 24, ang matotal sa active is tulo. Ang amo ang number 22, 23, 24. Active. So uban naka-recover niyo. Tulo na lang jud ang gibantayan ninyo karon, tulo na lang. Tulo. Actually last week nakaingon nami nga ning COVID-free ni pero that was just for a day. Sayang kayo, no? Pero until nga walay vaccine, well, mag-ready na lang kita bilang sa LGU, managana ta og mag-ready na lang gyud kay anytime mo ana gina kay wa ko may vaccine. Yes, correct. Ang health protocol karon dira, Mayor, kumusulod ka gikan ubang nasod, may napatay mga kuan diha, Mayor,
napatay mga checkpoint check up point sa mga PNP na to? Sa karon wala na mo gikuha na namo kay ning re-strategize ni. Okay. We rely more on the BRs. Kag nakita nako dili kaya practical nga nay checkpoint no. Dito pa magkadaghan diha pa ma-expose kayo imong mga nasa frontliners no. So then it's very costly pod. So nag-rely mi ngayon ron with tinabangay nato sa ato ang barangay. So uptick man pud sila o mo report og naay moingunta nga naay bisita kay amo aron nga kung gikan ka sa gawas 14-day home quarantine na do. Kung gikan sa lain nga probinsya gina facility quarantine nato awaiting for the swab result. Sige, nay nangutana diri sa live kay daghan makay sige comment nato diri sa live karon Mayor sa Facebook ba. Nay nangutana pila kuno imong bataon ka pa ba daw Mayor? Bataon ka pa? 44 kaluyan. Kay ilaha man sige kahambing-hambing diri ni Vico Soto og ni Kuan ni Mayor Isko Moreno. Moreno. Gwapo ra kay to sila. Kining uban gud nga mga watchers nato, viewers nato gud daghan kay ni sila nahibaw-an. Anyways, Mayor, salamat sa mga time tonight, Mayor. Basi nakapay gusto nga ihambal o isulti sa mga taga-Toboso or around Negros Occidental. Go ahead, Mayor. Well, sa karon basig na ay possible no, di na tumibaw-an na ay kalit og dalon nga pasyente sa labi na ang dakong problema nato sa Corazon Luxin nga kinganlan nato bantayan. Magpabalo lang kanako or any sa ato ang kabarangayan nga mga opisyalis para nga matabangan pag-abot sa dako nga syudad no. And sa ato apod nga mao lang gina siya kung wa man gilak punon di lang kita magsigiglaag sa ron kay may ngunta nga naarag yun si COVID sa iskina no. So and of course kung mulakat when we should observe no the minimum health protocols no kay og mora gid ni ayo kahadloki si police kahadloki si COVID. Bitaw no. Okay. So daghan kayong salamat sa time nahatag and hopefully nakahatag tag maayo magiya sa katawhan sa Toboso. Yes, daghan kay Mayor kung ma-check nimo to ang live diha daghan kay niingon mao ning Mayor nga nindot padaghanon o sa ilonggo pa da amo ding alkalde nga nami padamuon maporte no. Sige. Mayor, salamat sa mga time and gabi kag mabuhay ka, Mayor. Thank you, Mayor. God bless us all. Asenso Patoboso. Yes, sir. Action Firing Line. Mayor Richard Hauhuko sang Toboso Mayor mga kaksyon ano. Pero nga mga programa yan no. Tini nga programa sa ini tangkang istorya ginagmay lang ni sa matudtuod nga programa no nga ginapaluntad sang aton sining gobyerno mga kaksyon. Nga nakambal ko ginagmay. Kaya nga, ini mga action Oliver, kumbaga daw pansamantala kung sa Tagalog, pa inang daw pangtapa lang nibla sa sitwasyon ta subong nga si COVID-19, ara naga panilag lang yapon sa palibot ta. Pero ining magamay nga style sa programa sa isa ka alkalde, nakatatak ini sa tagipusoon kag huna-huna sang publiko. In short mga kaksyon, kabalo si Mayor Hauhuko maghatag sang address. Pakabalo siya maglantaw sang sitwasyon kung diin dapat ang buliligan, ano dapat ang buligan, sinong buligan, kag nga buligan. Action Firing Line. Hindi lang kayo nakatutok lang tanan sa pangitaay sa COVID-19, nakatutok lang tanan sa mga swab test lang tanan, nakatutok lang sa kung ano-ano. Medyo dutay-dutay giman to sa iya ang kwan, ang nag-positive kay 24 and tatlo ang active subong. But kwantay ilang tawon ta sitwasyon sa lugar ya gamay man siya tuod man mo. Basta kung gamay ang lugar mo, dira gigasibo man na ang imo sining sitwasyon. Kung dako lugar mo tigasibo man na, dako man na pundo mo da. Depende gid gurwa kung paano mag-ideya ang alkalde kag paano ya lang tawon ang sitwasyon sang iya sini pumuloy. Action Firing Line. Padayon ang mayor sa imo sini nga mga programa da kay iban subong nga nakabati nga mga alalay sang mayor buwas ma-meeting na ni sila. Action Brian Borden. Action Firing Line. Tapos mangkuton as lang sang mayor sa dinyo na nabatian tuto sa Action Radio si Mayor Hauhuko. Action Firing Line.
Ang module niya bailuhan bugas. Action Oliver, kung may bata, kakalima ka bilog eskwela, ang ibang tuwek eskwela, do pa eskwelahon mo na lang. May bugas, madulong ka lang module, pagpuli mo ka makintol kani may bugas iya. Tag-isa lang nakakilo kada bata, pero solve yung isa kakalanaan mo, Action Oliver. Makatuon pang bata, mo tiding ka mangitas na abe. Teka mo may ara, kamo da? Action Firing Line. Aring isa diyo, tawa ko ni sang iyang kwan niya, sang iyang comment diyo. Isa lang ni Action Oliver ha. Ariyo. Hambal yaw. Siya, Action Bray, dinto man. Bahala kamuda, Mayor Bing lang kami gyapon. Grupo Progreso. Piyuon mo kon imo loyalty ng imo kon langon-langon ng imo ha. Alas 8:30. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang Dr. Alfred's Grabe nga mga kwan ni Mayor Subong. Mayor Hauhuko, no? Are Gilio. Hambal ni Koy Manapsal. Pamatid Action JM, ha? Hambal din ni Koyo. Bing kami Japon niya, maski ano matabo. Grupo Progreso kami Japon. Maski ano pa matabo sa Bacolod. Bing kami Japon niya. Wala na iba niya. Why man na may kapugong sa iba? Biraha. Perte ya, no? Dali lang kay sugiran tani sa babaw. All right, Arya. Lilia Risula. Good evening, so Brian, ga monitor ka FB Live, Taal Batangas, liyog lang ko tamyaw sa pamilya Risula sa Villamonte, Bacolod. Renz Cruz Araman, Ronald Pasid Ricalde, gapamati kami subong sir si Chief Gerald kag Manggaring Dale De La Lubos Storms Carmona Tormo Lito salamat ari kami di sa Liganes Iloilo. Okay. Merlin na Lua Lapitan, a good mayor of Toboso. Marilyn Abarte, good evening Sumbray, the best talaga si Mayor Hauhuko. Pagkanto namon da Toboso, grabe ila accommodation. Tani iban nga mayor pareha sa ila. God bless Mayor from Nato Suligin, La Castillana. Bigyan ka pa malawig na kabuhi. Mark Sedenio, Mayor Santo Buso, God bless you. Mayo ka natandog ang balatyagon mo, bilib gid ko simo. Ako taga Bacolod ko, wala gid silang may nabulig. Hindi na ko maghambal kung sino na sila. Sa butuhay na lang kami makita ay. God bless kag more power. Ala, may butuhay. Dejen Jonah, nami kay Mayor respect serbisyo publiko gid ang iya gid tinutuyo. More blessings Mayor, God bless. Marilyn Abarte, nami gid nga Mayor, bless praying for your safety, the best mayor in town. Ingat lagi. Marilyn Abarte, wow, God bless Mayor Hauhuko, keep safe always. Maria Fe Maravilla, good evening. So Brian, tamyaw ko lang Gisando family and Regina ko kag mga friends ko da sa Eroreco for PR Hawaii kag sa Hiroso family. Tanitan awa Mayor ang Tubuso, sundo ng iban. Natanawa ng Mayor Santo Buso, sundo ng ibanda, hindi sugid lang, working mayor talaga. God bless Mayor Hauhuko, ubayan gid ka san Diyos, or kagid san Diyos. Elnora Castellano, namian gid ko mati sang Cebuano mo, idol. Amo na tani ang tanan nga buhaton sa mga mayor, nga may mga tawo sila, nga mga sakop nila, pwede man siguro sundon ihimplo sa pagbulig sang ilabanwa or syudad sang mayor sa Tubuso. Wow, Lodi Mayor Tobuso, God bless always. Haling kay Winskate Palati. Abid fan mo gid ko Mayor Hauhuko, the best mayor in town. Okay, sige. Koy Manapsal, Bingij la kuneho Marilyn Abarte again. Reme Villamarzo, good evening Bray, ina iya Mayor, God bless sana all. God bless. Smile Albanese, amo ni nga mayor ang dapat padamuon. Merlin na Luia Lapitan, nice kayo mayor sa Tubuso, God bless po Mayor. Salot Mayor Hauhuko, the best mayor in town. Ano kamuda? Buot na, good pa, mapisan, halandumon nga mayor.
Junior Mainit Trihon, good evening, Sir Bry. Good, Mayora. Alex Montesa, Sir Bry, dapat amo ni sundon nga Mayor, burang uson ang mga initiative ni Mayor Tuboso. Colonel Gael, very good gid na si Mayor Hawoko ka supportive. Tanan nga LGO pareho sa iya ka supportive. Small but terrible. Mayor, may snappy salot, sir. Imagine mo na, Colonel tuya ang nagasaludo sa Mayor. Sandro Baroy, congrats Mayor sa ginahimo sa mga constituents mo nga ara sa Kilidalan sa Regional Hospital. Hindi mo man ko kilala but your daughter and my daughter are friends during high school days and grade 11 and 12. Saint Scholastica Bacolod. God bless. Mayor, keep safe always and your family. Wow, imagine mo Jin Oy si Sir, nag-monitor man, keep up the good work, Mayor. Rafael Sacasires, Action Bryce, saludo ko kay Mayor Richard Hauhuko. Pagtabang niya sa konstituensya, Tuboso, kampanya, kuna si Mayor, mga pamilya ko, asawa ko, sityo, Kalot, Barangay Salamanca. Bernadette Lacson, nagapalakpak. Reyna Luna, Lila Ortiz, dapat tularan ang Mayor ng Tuboso, saludo ako sa iyo. God bless, evening, Action Brian. Rafi Cordero, more power Mayor from Tuboso. Action Brian, ang Mayor naman sa Victorias Bilihog interview, number 4 sa Negros, pero daw wala gidaw, may gabi. Si Buloy Palaboy ni. Huwag man tayo interview kay Waay man magrama, guro. Bernadette Lacson, gasaot siya. Si Madam Alex Alfabito, may gabi, Braya, great akon, Mama Chinita Alfabito, Rex Ledesma, Yek Toledo, kag kay Abigail, gapamati na sila sign on to sign off. Thank you, good. Sige ta. Dejen, Jonah, kabata, pagalik kay Mayor. Merlin Nalu Alapita, nagsobray, good evening, bless kayo, taga Tuboso, na ay Mayor nga priority mga constituents. Correct yun na. May gabi, Mayor, God bless, regards sa conference Tuboso, di maisip family, La Razabal family. Okay, daghan man salamat, imo Mayor, bon voyage. Remy Villa Marzo, correct action Bry. Lila Taton, mayogid nga Mayor, serbisyo publiko, may balatyagon, makita yang bululigan, bulahan ka Mayor, stay safe. Smile Albanias, baw kabay pa mahuya ang iban nga Mayor. Carmelo Garingo, good evening, Action Bry. Si Mayor Richard ang dapat magpatindog sang Halandumon Tower kay may handumon gid ang tao sa iya. Mabasahin ni Mayor, mautoy-utoy din sa kadlaw sa mga chat nyo. Thank you gid sa inyo. Dennis Richard Tiboroma, kag Ray Jantan Villalon, good evening ta sa inyo tanan. Felicito Quaison, I am also one of the supporters of Mayor Bing Action Bry, kag idol ko na siya nga Mayor halin sa una hasta subong. Okay. Piper Pursley, amo na Mayor the best to. Ang ibang nga Mayor meeting lang pero wala pang swab nga waay tupa. Emilia Galon, salamat sa pagmonitor. But Joe Bats, paano hindi sila magbing kay ang ila palamos unan kay Bing sila ga kwa au. Smile Albanias, moya tani ang wala mga huya nga Mayor. Kasi balik ko ba sa dugay-dugay dala lang ka mo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan. Firing line. Las 8:41 yawan ka manibasa sa mga sa mga pagdayaw no sang pumuloyo sa mga listeners naton kay Mayor Richard Hauhuco. Good evening, Sombray. Patamyaw lang family Mampang sa Crossing Mining, Barangay Maaw kag sa Barangay Abonan may lola ko Bukay kag lolo Carlito Mampang. Emmanuel Miraflores Cuales naga-monitor man. Simple person na si Mayor Richard Hauhuco dapat tularan. Roth Kusawa, good evening, Sombray. Naga-monitor lang. Jing Navarro, Sir Brian Liog lang gawin tamyaw sa mga taga Maaw damo daga pamati sa imo. Salamat. Alex Montisa, daw kapaang ano maula naman. Sir Brian, manok nga pula daw wala pa ang mga plano nga kag programa. Manok nga kaber. Romy Agsam, salamat gid. Emmanuel Miraflores, again, kakadto na ko da sa balay ni Mayor sa Bacolod. He is a very simple person. Salot yung Mayor, dapat kagid tularan sa mga politiko. Sir Bray, daw mas mayo pang programa kag plano sang manok nga pula kisa manokon nga kaber. Puro lechiplan ang nabalaan. Ano nang ay, perteya. Sa Sheila May Onabia naman niya, good evening, Sombray. Patamya lang family iyang kulantro. Hala naman ni Pepper Persley, malya mo na ang hustong nga halandumon nga mayor. Hindi ang tower kag tulay nga perte ang budget, mayo siguro iswap ta ang mayor sang Tubuso kag Bacolod. Sugot ka mo? Ambot, hindi ko. Iswap ko no do. Dogo barter ka lang. JR Kalinar Agire. May gabi action, Brian. Monitor lang kami di sa Luanda, sa Bocolayo, sa West Africa. Ginatamiyaw ko lang Barangay 10. Keep safe, action, Brian. God bless. Salamat, Gid. Rod Apostol, no? Di na to siya. Action, Brian, Liog Tamyaw, Akisola family, Bangga sa lamang Katuboso, mana. Action, Brian, good evening. I-pray ta lang ang nga magmayo naton, Mayor, kay kulang lang na sa pangamuyo, kay Sako, gid sa pirmi. Wala tayong nga magsimba si Maria Aso. Sino na yung mga mayor na bati-batian niya man? Talaga lang balakay na hidlaw na ko yung mag-jogging. Action Oliver mo. Diba? Ay, yung ko sa Action Marlon Hinovea. Kay ma-jogging tas Lagona. Do kadugay na way mabuksan ang lagon, nagtaas na mga hilamon. Action firing line. Kag kumusta ta mga isda da kon buhi pa, no? Kay kabalo ka nagabuhi sang isda to sa una. Ang mga tao nga naga-jogging, da iban ginahaboyan nila sang kwan, daw sago na blatsura. Action firing line. Sang biti-biti da, amo nang gabuhi da, no? So, kumustahon tabi, kung kumusta bikon ng lagon, okay na gid abi, no? Capital Reports. We have Action Marlon, hinabi Action Bar, may gabi. Action baray laban-laban nga tabok sa liwat ang provincial capital Lagon dala sa may
tubang sa nga provincial capital building kay medyo lawig-lawig man nagsumbray ko sa mga tao, palawig-lawig man ang pag-quarantine sa Lagun. Kadyan pasiradan, ini bulan sa Marso, gid mo. Wow. Marso, ang bulan sa Marso, manasa ang embokada man, o kung pag-ubisa, embokada sang pagdako sang kaso sa COVID-19 sa may syudad sang Bacolod. Now, na-submit na ni kahit kinahanglan na sumbray kung buksan liwat, mayara sa health protocol, mayara sa mga pagsulundan, nga dapat tumanon ang magasulod at sumbray para nga malikawan man ang paglapta-lapta sa COVID-19. Now, ining nagdihon sa health protocol, si Provincial Incident Management Team, Commander J. Hartelian. So, din-submit yan sa kay Governor Bong Lacson, tunan ni Governor Bong Lacson. Gara na sana sumray siya sa proposed protocols kung sinong pwede makasulod, sinong hindi pwede. Ano oras pwede abrihan, ano oras pwede kiradaan. Kag ano ang dalon, suksokon sang tao kung magsulod dira, ano ang pwede lang nga mahimo sa sulod sang lagon, kag ano ang hindi pwede aksyon na balay. Tinamention nyo na ang edad blank. Ang edad, ginabasehan ng sunbray nga ang hindi subong kagwat, hindi kita makasulod ang mga subong 15. 15 panaog, no? Pero depende pa aksyon baraya kay ang desisyon hambal ni Kailian ara kay Governor Bong Lacson. Ang aktibidad, ang pwede mahimo sa tao sa pagsulod, number 1, jogging. Yan disenyo, aksyon baray ang lagon para nga lagaw-lagawan. Correcto. Pwede man makatiner, makapungko, dras bangko, maka-jogging, maka-exercise. Ang amo lang siguro, sumbre laban-laban ang pwede nga himuon. Ang pagtiner, tumpok-tumpok, hindi Japon, pwede. May sumbre ng karubing nga guard on duty. Siguro ang mga I'm sorry action mar nga mga tupad-tupad kag mga miga-migo gro bawal lagi anay gro action mar no. Hindi ka na pwede. Kay dapat may social distance mga tumanon mo. Yes. Why na action baraya ang siling nga magnobya kamo? Tupaday ka mo da. Hindi ka pwede. Kay dapat social distancing din. Ang meeting why pa ano sa baray kung pwede. Ang meeting dira. Siguro may arasang may limitation ang kapasidad dala sang karamon sa mga tao. Okay, ang connection mar ang Bacolod City Public Plaza do gi ko kabati nga temporarily ginsirad anada sige man lang binaisay da sa mga Bible connection mar. Porte ka turismo tay madas lagyapon. Gani daway na madalo pang dan plaza publika sa Bacolod ya. Sige lang damo gani ka tululog da, damo gani ka of the night da kag bayanay pa. Tingin ng probinsya Lagon, nagsumbray ti Arator Station sa may sunod sa Bacolod mo. Nauna pa gani pa sira, ligad niya, bulan sa nga Marso. Ang tubig, goro dapat islan man. No? Do ka lagom na da tsuray subong no? Okay, daw hindi na sobray running water mo. Okay. Tigtiyog na da. Gatiner lang, dapat kuntan islan man isang provincial government, magpo ang tubig pasuyupan anay Oo, pangwaon na lang ang mga talapyada. Pangwaon, kasi balik sila kung tinlo ng tubig. Pero tambok pa ng tilapia action market why na si mega bubod siya nga popcorn da? May ara action price ang assigned sa Lagon. Okay. Kaya nang naga-panel lihig, naga-maintenance, tuki man ang talapya, kaya talapya, guro ko reklamo man ang gutom. Mapabalik naman ang sumbray ang pag-haboy-haboy sa mga tao sang biti. Nami na gid man. Biti kay popcorn to no. Pero nami to buksan action mar mo kay sa panglagon daw inabalang hindi siya tuman kada ko action mar makit-an mo lang gidayon ang wala binagasunod sang health protocol masaway mo lang dayon action mar. Yes. Yes, ang mga sumbray. Pasi ko nulay ho naman lang gagani ang pagpagpodera sumbray sa mga Christmas lights block. Bao nami gitani. Nagko na lang mga puno sa kahoy. Basi pero dihon sa lablas ang halandumon subong gig patigpat na mo. Taning karba.
Tiyan mo, amo na sobrang matabo na. Tanda nagpasulod siguro. Ang bulan sa Disyembre, namunuhan yun na. Planuhan na sang Mayo. Yari si Dr. Zephyr Dalian. Actually, nakasubmit ako kay Gob, no, ang sa atong nga protocols. We have also discussed the opening, finalize na lang ni naton, and then to proceed with the opening with the limited access ng anay. The lagoon is only for exercise like jogging and walking, no. Mga limitations lang siya anay before ang iyang opening, and lang siya ng limited lang siya 18 to 65 lang ang mga ages nga pwede natin pasudlon with proper aton nga social distancing, health protocols magyapon. Kay tungod nga hindi pa manggid kita libre na sa COVID, so therefore may mga proper health protocols, wearing of mask, physical distancing. So we are now finalizing the protocols and to submit to the governor for the opening of the lagoon. Isa na sa ginalantaw nato nung may closing, may opening time, but again i-discuss pa kay kung ang mga time na pwede makasulod makagawa sa lagoon. So, arakso baragin mention ni Kailian, 18 to 65 galing edad, aba na proposal ya. 18 gali, oo. 18 to 65. Kag ang pwede lang mahimo, jogging, walking, kag libot-libot. Kag guro, isipon gurong nga sinulod action mark kay kung magdamo-damo na damatsyag ko maginutok kay guro action mark ay, no? Correct, may limitation ang sumbray. So naman dapat matabo na nga mabutang na sila ang sumbray sa sagwa sang karatula blaga para mabasa. Ako ko dapat sundon. Before sila tugutan nga pasulod. Butang tabi first 100 lang na may jogging day o pulo lang kalibot, wa naman another mo na bla. Sige, sumbray mo na. Ako na ton talang pizza, way pa maka-design si Governor Bulaction, pero hindi naman duya na. Buksan giniliwat ang operation sang lagoon. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Gadonvaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Firing Line. Namin na ginaman buksan ang Laguna kay Kabalokang sa airport to Aksyon Oliver na dula to mo. Likod ng airport to lang daan. Kundi linibo to yung jogging kada Domingo kag Sabado. Na man kay binutangan yung mabika sumba-sumba da nga doga fiesta kamo iya. Action Firing Line. Pus butangan pa ni Barangay Kapitan Ole Villarosa sa mga katidjes to May sound system pa. Tapos may nagasumba. Ano malang imo yang ay sus ko. Action Firing Line. Kita mo may nag-interest man nga daw na pierde guro daw pierde tanay ka Kapitan Villarosa ipakuha ta na bla hakuto na. Way pugong Ang bal ni Kapitan Villarosa daw tanan na lang ginahimo ko daw hindi nagin manamis para naawan niyo no. Action Firing Line. Pero kumusta si Kapitan Villarosa man? Daw anom ka bulan ning nga pahuway-huway mo? Mangon siyo tabi sa iya buwas kay do naglinong-linong si Kapitan Villarosa. Natuman ang mga handom sa mga kontrayas politika. Action Firing Line. Las 8:43. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. Dahon ta niyo mga kwan na lang niyo, pila na lang ni kanahot to. Di na to man. Di na to. Si Jocelyn Song Comedia, bisan anhon nyo pa kalabugay Mayor Bing, kuya gihapon. Love you, Mayor Bing. Na, labugayan nyo pa da. Sabi nyo lang ha. Bakal da ang popcorn nga baligya amo na ang ginapakaon sa isda. Dalagko na mga priso naman ang makaon sa isda. Good evening, so Bri, halin kay Carmelo Gringo. Bri, si Mayor Richard damo ginahimo sini nga pandemic. Pero ang iban nga mayor padamo lang sang kilay. Manok-manok gid nga kamera. Pero sadya sa inyo di binangigay no. Jonel Manaay, good evening so Brian, always kami naga-monitor, stay safe and healthy, salamat. Okay, Billy Ryan, salamat gid. Sir Bri, ang bawal sa lagon ang magdala bunit o kon magpakaon sa isda, especially bawal ang lips to lips, pwede lang flying kiss na kuno. Ay, sa mga nagdubyahanay o kon mga couples naton dira. Sige, Heidi Hernani naga-monitor man sa aton sa nga pagpangalagad. Sige, ang ginhimo nila nga kalingawan sa mga comment nilang ako
ang aton nga program. Anyways, mayo gid gani no na enjoy kita magbasa, no? Action Bray, musta nagali ang Rice Cam, may update ka? Di dason i-update na kung nagkaladak pa na to ang pang panunto, no? Sige, ma-commercial ko for a while. Last 8:55. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkumun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gina-endorso ba natin mga kaaksyon ng Mighty Sea, ang Alcala magkaisa.
nagapatamyagid sa aton Barangay Miranda, Pontevedra, Family Sonio, kag Sabit. Shout out lang sa CVO Miro. Miranda Emergency Response Unit, Crossing Miranda. Nagapulaw para sa katawhay kag kalindong sa ilang barangay. Way tamatakol si maestro nga nadakpan sa drug by bust ba? Basta di lang pagtularan sa ibanda nga maestro. Kung gusto nyo man mag-sideline, hindi na lang drugs. Ligya na lang ang buto mga puto kag kung ano ba dang masalo sideline nga hindi lang illegal bla. Do ay matanay sa ilang ay mga mapisan man ni Tani Iblaw. Why na kita sangigo pang oras sa aton nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Kantong. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian more than nagapasalamat gi. Magilibati tabuas sa mamagyapon nga estasyon kagoras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Sa pag-iingat Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.